His heart was broken, man was mended. He became sin, now I am clean. The cross he carried bore my burden. The nails that held him set me free. His life for mine, His life for mine. How could it ever be that He would die, God's Son would die to save a wretch like me? What love divine, He gave His life for mine. His scars of suffering brought me healing. He spilled His blood to fill my soul. His crown of thorns made me royalty. His sorrow gave me joy and tone. His life for mine, His life for mine. How could it ever be that He would die, God's Son would die to save a wretch like me? What love divine, He gave His life for mine. He was despised and rejected, stripped of His garments and oppressed. I am loved and accepted, and I wear a robe of righteousness. His life for mine, His life for mine. How could it ever be that He would die, God's Son would die to save a wretch like me, like me? What love divine, He gave His life for Good evening and welcome to the second presentation we have for this fourth quarter mga kauturan. Okay, ang aton nga tema karon nga tinion An Adventist Theology of Offerings. Ini nga material gin contribute sa aton nga former stewardship director halin sa General Conference, no? Dr. Erika F. Punay, no? It is my privilege one time to hear him speak mga kauturan, no? Sa isa sa mga seminar sa mga pastor. So I took this opportunity to have this material share with you, no? Actually, sa nasiling natin mga kauturan, ang fourth level sa atong nga seminar is already a repetition, a review para pagid niya aton internalize, no? Ma-familiarize ang mga philosophy, no? Sa akon ang lessons from our study about holistic stewardship. Okay? So what is an Adventist theology of offering? Okay, atong tunan mga kauturan kung ano ang pagtuon sa mga Adventist gikan sa Biblia, sa ginatudlo sa Biblia, halin sa Dios nanungod sang halad, no? O kon love offering mga kauturan. So ang Dios, no, God, offerings and giving. Tunan naton mga kauturan ang
Diyos, no? Kinatawag nga theology, study of God, no? How God gives us, no? How He provides. And then, ano ginatudlo sa Biblia about offering and giving. Okay, so, kung imulan tawon ang litra nga God, no? It starts with, letter G, no? When we think of God, we think of God who provides, who gives, no? For God so loved the world that He gave. Okay? So, mga kauturan, O stands for offering. No? God, offering, and giving. Mga kauturan. So, number one, giving is central to God's nature. Kinaiya, ginasang ginuuya ang maghatag. Because, in the beginning, God created the heavens and the earth. So, God's nature is what? He is a giver, no? A creator, no? A provider, a sustainer. So, makita natin mga kauturan nga that is God's nature or attribute mga kauturan. God gave first. Amo nang ginatawag nga GGF principle. God gave first. Okay? So, let's give God first. Muna nga seek ye first. GGF principle. So, God gave the best. Kung ang Ginoo maghatag, ginapili yagid ang pinaka, no? The best one. No? Pinakaali, pinakatambok, pinakapili mga kauturan. No? Pinakadalagko ng mga harvest mga kauturan. The best one. Wala sing dagta akong kasawayan. Okay? So, ang Ginoo among una naghatag, and when God gave, He gave the best. Okay? God's giving saved. Ang iya paghatag, naghatag siya agod sa pagluwas, kag nagluwas sa aton. So, when we give to God because He first gave us. And we give to God because we express our thanks to Him for His salvation. But in turn, ining aton nga mga hiyas, ang aton nga time, ang aton nga resources nga nabaton gikan sa iya. Kung kita mag-offer sina sa iya, maghatag siya in a form of offering, this will save other lives as well. Ini magaluwas ang iban man nga kabuhi ngayara sa bibis ang kamatayon, mga kauturan. Okay? Okay? God accepts and expects the best from His people. So, busa ang Ginoo, malipay siya sa pagbaton, kag nag-expectar siya sang the best. Okay? Gikan sa iya katawhan. Wala siya expect sa hindi niya katawan, kundi sa iya katawhan. Okay? So, the nature of offering, ano ning nature, no? Sang ginatawag naton nga halad, no? Number one, offerings are tangible expression of heart committed to God. No? Ang halad mga kauturan, amo ni ang aton makita, no? Makaptan bilang kapahayagan sang aton tinagipusoon nga pagpanugyan sa Ginoo. So, muna mga kauturan nga kung ikaw mag-offer, inapili ginaton ang pinakamaayo because we love God. We express our thanks to Him because we are committed to serve Him and to be a part of His work. Okay? Number two, what is given is something of value and meaning. It has a cost to the giver. So, kung ikaw maghatag, hindi lang baratuhon, mga kauturan. Kung isa, ang ginapili mo pa nga mga panapton dito, atong wala na siper, atong wala na butunis, hindi maayo, no? Ang aton pilion, mga kauturan, something of what? Of value and meaning. Kag may may bili sa naghatag. Amo nang ginatawag nga sakripisyo, ginsakripisyo niya ang may duwasing bayo, maghatag siya sa wala. So 50% yun. Okay? Now, number three, there is a benefit of blessings associated with the giving of offerings. So, may ara siya benepisyo sang pagpakamaayo kung kita maghatag. Una, ang giver gin blessed, kag ang receiver na blessed man. Amak mo na. Muna nga lipay kayo ka kung hatagan, di ba? No? So, it is more blessed to give than to receive. Number four, offerings is a means of thanksgiving and praise to God. So, muna mga kauturan niya, ang halad,
Okay, natawag nga thanksgiving or offering, mga kauturan. Pamaagi ini sa pagdayaw sa Ginoo. Because since nga nakasala ang tao, nahamulag siya sa Ginoo, the only way back to God is through a sacrifice. Pinaagi lang gid sa offering. Hindi ka kapalapit sa Ginoo kung way ka dala nga halad. Siyempre magsimba ka to para patawaron imo sala. Halad ka. Kag sa imo halad, magatubok ang aso pa langit, tamdon ka sang Ginoo tungod you believe in God, ginhinulsulan mo imo sala, ang karnero na matay tungod sa imo mga sala, nangin substitute para sa imo. Okay, so bilang pagpasalamat, kag pagpalapit sa Ginoo, to humble ourselves, we always bring an offering. So pamaagi sa isang pagpasalamat, pagdayaw sa Ginoo, pamaagi sa pasalamat, nga kita magpaubos man sa Ginoo, mga kauturan. So madamo sa sing anggulo nga ato lang taon, mga kauturan. Worship and joy are common denominators in the giving of offerings. So kung kita naghahatag sing halad, we worship God through our tithes and offerings, and we offer our heart, no? We present our body a living sacrifice. So makita natin diri, hindi lang lawas, but we present our time, no? We present our resources, we present our talents. These are the common denominators, okay, in the giving of offerings. Because when you give your offerings, we are actually giving our heart because this is our love offering. Okay? Mga kauturan, no? You know that, no? Jesus and offerings. Lantong tabi ang pananawa ni Jesus Christ. Parte sang halad, no? Now, number one, Jesus receives gifts of worship and thanksgiving. Since Jesus nagabaton sing aton dulot sang pagsimba kag pagpasalamat. Okay? Ipay kayo si Jesus, no? Giving to God must be consistent with our love for others. Kung kita naghahatag sa Ginoo, sa aton gugma, consistent ina man sa aton paghigugma ay sa sa aton nga isig katawo o kon neighborhood, mga kauturan. So hindi nga gugma mo ang Dios, pero ti way kay gugma si abulaton, way kagabulig, ti gugma balay na. Because letter L, vertical and horizontal dimension, no? Love God, love your neighbor. So, love God. Ha? So, mga kauturan, amo na consistent. Hindi nga partial. O kung portion lang, mga kauturan. Dapat holistic. No? Integral. Okay? In giving, the motive and condition of the heart matters. Amo na nga, love the Lord, with all your heart. Kaya pala mong heart na mo, parts mo. May mga left ventricle, right auricle, no? May mga bulb na, mga kauturan. So, hindi na mo ang heart nga ginamin, mga kauturan, kundi with all your mind, no? Ang aton yung brain na divides siya sa sa reason, no? Sa feeling. Actually, ang heart na naga-response lang ina kung ano ang aton niya huna-huna, mga kauturan. So, in giving, the motive, meaning your intention and condition of the heart matters, no? Ang imubalatyagon, no? Nagapump lang ini, but there is a brain responsible for feeling, no? Amo na, mga kauturan, when we talk about the heart, we are talking about the mind, no? Okay, so giving is both personal and communal. Ti mo na, mga kauturan, nga kung kita maghatag personal ina kag communal. Hindi lang nga personal, kundi we give to the work, to the corporate work, no? Communal, no? Pangkabilugan, amo na nga naga-amot-amot sila, naga-contribute sila para sa kausa sang Ginoo. Kaya kung ikaw lang, ganti selfish kaya dalo ka eh. Hindi mo ma-experience yan ang kalipay sa grupo. Tistingida nga magkabuhi ka lang isa ka kay hindi ka malipayon. Pero kung ang grupo man niya, mga salawayon, lipay man ka mo, ang iyo kalipay ito ya, kalautan. Pero kung are ka sa grupo sang matarong, okay? Amo ni mo kalipay. Pero kung hindi ka malipayon diri, hindi ka ma-enjoy, mga kauturan, no? So here, worship includes giving in support of Christian ministry and the poor. So amo na, mga kauturan, dira nagakadtong aton nga mga ginahatag sa Ginoo. Actually, when we give, we do not give to the project, but we are giving it to God in a form of offering. But God, allocates. He uses people, He uses the church leadership or administration para i-appropriate ini nga mga amounts, no? Mga support
for ministry kag ibulig man naton sa mga pobre. So ano ang paghatag nga mabaton, acceptable sa Ginoo? Okay? Giving of our total self to God. So first, we need to give ourselves to God. No? 2 Corinthians chapter 8, ang mga Macedonian, ganin nila, ginhatag nila anang ilang nga tagipusoon, ang ilang kaugalingon sa Ginoo. And then, in spite nga pobre sila, but namilit gid sila nga batunon ang ilang halad para sa bulaton sa Ginoo. Number 2, giving that recognizes that God is first. So amo nang mabaton nga halad nang we give ourselves, and then kilala ta ang Ginoo nga siya gid amo ang una. Okay? Ini kapahayagan sa aton pagtuo kag pagsalig sa Dios. Di ko nagahatag kita nagatuo gali kita. Kaya ang pagtuo gabuhat, gatuo ka kag wala gabuhat, patay na nga pagtuo. But faith works, no? Kag ini nagapakita sang aton bug-os nga pagsalig sa Ginoo, kag ini response ta sa gugma sang Dios sa iya pagtubo sa aton, sa iya bugay, no? Voluntary act from a grateful heart, no? Amo ni mga kauturan ang mga paghatag nga ginabaton sa Ginoo. Then a reflection of commitment to the mission and ministry of God through the church. So amo na mga kauturan. And number 7, outflow of a right relationship with God and my neighbor. Amo na nga sa atong definition. Stewardship is a lifestyle of one who accept Christ's lordship, no? Having a living relationship with God, walking in partnership with Him. So amo na mga kauturan, a living relationship with God, no? A right relationship with God, no? Right with God and right with men. So amo na mga kauturan. And last, giving is spontaneous and systematic. May ara sa mga kauturan nga ginatawag nga plano, ginatawag nga plan giving. May promotion kay sa wala, it is continuous, it is spontaneous, it is natural giving. Daw dugos mga kauturan nga, nagatulo lang siya. Matamis nga paghatag mga kauturan. And systematic, may sistema mga utod. Amo na tawag nga COP, no? Combined Offering Plan. No? Hindi ka na magulat nga appeal pa, kundi it is automatic mga kauturan. May ara man nga tao nga manual nga kundi mo pagkambiyahon hindi maghatag do sa lakyan lang. Subong daw ang mga old model nga mga salakyan mga manual na kambiyahon mo anay dispi siya hatak. Pero kung subong ya may mga salakyan ya nga automatic hatak dayon. So mo na mga kautor kung may plano dapat automatic ang aton nga paghatag, no? So giving, okay? Ari mga kauturan ang expression of financial stewardship. Sa aton ginatawag nga theology of offering. Ining parte sa ikapulo kag halad, may ari ni nga expression mga utod. Now, ang ikapulo, iyan niya sang Ginoo, no? It belongs to God. It doesn't belong to us. But we return it, no? During the time nga kung kita magpalapit sa Ginoo. Offerings, it belongs to God. Kaya gin-offer mo, hindi na naimo. Hindi lang gid maglain buot mo nga kung naghatag ka sa imo offering sa Ginoo. Hindi mo na, why ka na sa control. Ang church na sina, among nag-allocate, nag-appropriate para sa ministry. Hindi nga direktahan mo pa, kundi makadto. Amo na tuwag naton nga regular offering. Magluwas lang sa mga special offering nga imo ihatag nga gusto mo ibulig sa renovation sa simbahan, ibulig mo sa layman, dito gina makadto. Why na naya gina cut, no? Nga into two. Pero kung regular offerings for the ministry, gugma mo sa Ginoo, it belongs to God, no? Tithe is what? Holy. Ang offering holy man kay ginpangamuyuan ni gin-offer mo sa Ginoo, it becomes sanctified and holy, no? God specifies it. Ang ikapulo iya gin-set gid sang Ginoo nga 10%, no? Pero ang offering, the believer sits it. Ikaw iya nga believer, pag gusto ikaw kung pila ang amount kay mo ihatag, pero dapat bilog mga kauturan, no? Proportion sa blessings nga imo na baton. Hindi siya nga mangin under, kundi mangin the best, no? Dapat tambok mga kauturan. Kaya ang offering mas matambok kaysa ikapulo. Amo na mga kauturan. So ikaw nga tumuloo, ikaw ang magdesisyon sini, pilion mo ang the best among the rest. Okay?
when we bring our tithe, it is an act of worship. On the other hand, when we bring our offering, it is also an act of worship. So muna nga, we worship God through our tithes and offerings. Tithe is a spiritual response. Okay? Offering is also a spiritual response. Okay? Expression of loyalty. Ang tithe, ang offering niya is expression of gratitude. Grateful kita sa Ginoo. Kung nag-tithe ka, loyal ka sa Ginoo. Okay? Now, amo na yung ginatawag nga giving paradigm. Ato niya, paradigm of giving. Sa old paradigm, kag may ara kita nga new paradigm, mga ka-author. Sa old paradigm, giving is, a financial matter. Ang ato na andan siguro, gahatag kita ti kay financial matter mo. Pero sa new paradigm, it is a spiritual act. Gahatag kita because we are filled with the Spirit of God. Diriya pangwarta lang gid, diriya lain, no? Pagtubo sa Kristohanon. Ang sa old paradigm, focus on self. Ti dapat gid muni, no? Pakita mo gito imong listahan, mga ka-author, dapat hindi dapat himayaan ang imong galingon, no? But in the new paradigm, it is focused on God. Amo na ginatawag nga New Testament, no? And then here, it is work-oriented. Okay man yung mga work-oriented. But here, it is what? Grace-oriented. Daw namin siya nga ideya, no? New paradigm, okay? Kung bag-ong pamaagi, no? Bag-ong sistema, bag-ong concept, no? So here, gina-emphasize ang obligation sa old. But here, gina-emphasize ang lordship. Kung sino ang aton Ginoo nga ginasimba. We give to God, no? Okay, diri maintenance driven. Naghatag kita for maintenance sa bulaton sa Ginoo, sa iglesia, sa mga janitorial, no? Para sustain. But here, it is mission driven, no? We give God for His mission. Amo na mga kauturan, dapat mangin missionary minded kita. Okay? Here, members are donor. Diri sa old paradigm, ti donor gid, lista gani lawagon gid mga kauturan. But sa new paradigm, members are what? Steward. Tandaan ta gid mga kauturan. Nga kung nakahatag kita dako, hindi kita pabugal. Dapat mangin humble kita. The more humble we become, tungod gin blesses ang Ginoo, glory be unto His name. Kaya kita steward lang sa Ginoo, no? And then donors or steward? Ano mga kautor, ano ba kita? Donors o kung steward? Kung donor ikaw, it's about me. Ay, ako na nag-donate. Pero kung steward ka, it's about God. Iyan na sang Ginoo. Why ako daya? Iyan na sang Ginoo. Okay. Kung donor ka, it's about money. Ma-donate ako. But here, it's about God's gifts, no? Sa aton. Kuha na sa Ginoo. Regalo na sa Ginoo. Diri sa donor nga concept, it is my project, ako na proyekto, but here, it is God's work. Mga kauturan, no? Diri sa piyak, I am in control. Ti ako ang donor, ti ako ang masunod. Pero here, God is in control. So, ginhatag ko ina, I entrust that handsome amount, but God is in control. Muna God is seated on His throne. He is in control of what's going on, and He wants to control our hearts, our minds. No? Now, giving is what is infrequent. Kung diri sa donor, talagsa lang kita maghatag, kay kung may mga project lang dito lang kita maghatag. Hindi ba frequent, no? Kundi infrequent. But here, giving is a lifestyle. Lifestyle. Kamay plano mo. Systematic binibulins mga kauturan. Okay. But diri, the amount matters. Ang amount gid, but here, the heart matters. Amo na nga, love the Lord with all your heart. No? So, diri sa piyak, about money, but here, it's about love, no? To God, no? Now, Seventh-day Adventist practice is what? Amo na yung atong practice. Ang tithe, nila, 10% or 1/10, no? Ang atong free will offerings, it is more than the tithe or equal to the tithe. Way na yaging butang isang percentage ang offerings kay masubra pa ni siya sa ikapulo o kung
pareho sila sa ikapulo. Okay? Charity and project giving. Ti sa mga proyekto, mga special project, more than the tithe, equal to the tithe, or less than the tithe. Ti pa gusto ka na mga kauturan, kay mga special project na ti kung amo lang imo masarangan, you're allowed to do that. No? Now, systematic giving. Amo na mga kauturan ang ginatawag na systematic benevolence o planned giving. Kung may sistema nga himuon mo gid nga in every income you receive, no, 10% tithe, and then 10 or more percent ang offering, okay? That is by percentage. So kung gamay man ang imong income, amo lang gihapon ang percentage, pero ang amount nagavary suno sa imong mabaton. So it is planned giving, not impulse giving. Ginplano nyo gid. Okay? Hindi nga mahatag ka lang kay natandog ka sang mensahe o kung naluoy ka. Hindi na pwede mga kauturan nga based on feeling, it must be based upon principle. Principle. Okay? It starts with the return of the tithe. So giving starts when we return the tithe. Kung wala mo pa mahatag ang tithe, mabalik, wala ka pa kahatag. So ibalik mo anay ang ikapulo, kaya hindi man tuyain mo, ginuuli mo lang. So once you return the tithe, sa nabilin nga 90%, dira mas start ang giving. Hatag na sa imong love offering. Okay? Maybe more than the tithe or equal to the tithe. So giving follows with the giving of offerings. So mga kauturan, maghatag kita. Okay? Ang pagplano mga kauturan follows with the giving of offerings. No? Maybe follows with the giving of the tithes. It starts when with the return of the tithes, follows with the giving of offerings. Okay? Make allowance for project giving. So kung nakahatag ka sang tithe, nakabalik ka, nakauli ka, nakahatag ka sa mga offering, mag-save man kita mga kauturan. Not from the tithe, not from the regular offering, kundi from our remaining 80%. May ara kada nga i-save mga kauturan para nga may ibulig ka sa project. Amo na nga ginatawag nga sakripisyo. Sakripisyo mga utod. Ginplano mo na iya, no? Imutan ito comfort, but yet you want to help the project. So you save an extra money for that project, no? Pero once the project is done, why na tuyay? Pero ang imo iyang systematic giving o planned giving, padayon na tithes and offering. Ang project, once nga matapos, pareho bala sa templo, sa time ni Moses, sang nahuman na, niya tama na, untatin niya na kay subrantin na ini. So, amo na mga kauturan ang mga special project, hindi ta nakwaon sa tithe o kung sa offering, kundi sa aton savings. No? Okay? Understand global and local needs. Sa muna ginatawag systematic giving, ginalantaw natin mga kauturan ang local nga needs sa local nga church, sa local conference, sa local union, sa division, kag sa general conference, sa global and local needs. No? It is regular, may promotion kag sa wala, it continues to flow mga utod. Okay? It always focus on God and mission. Ang muna ginatawag na systematic giving. Now, sa sermon ni Jesus Christ ito sa Mount of Olives, mga kauturan, talking to the disciples, the approach, no? Blessings precedes heart commitment. Tiyan mo na dira nga sa Beatitudes, no? Bulahan ang mga imol sa Espiritu. Bulahan ang mga nagakasakit. Bulahan ang mga mapinaubuson. So, blessings precedes heart commitment. Una na yung blessings, no? So, the message is practical, no? Practical Christianity. Sa discipleship, mga kauturan, practical. Dapat it must be practiced, no? Sa Christianity. Hindi man kita bulahan kung wala natin na ginhimo ng mga butang. No? So, do not, sa Matthew 6:19 to 20, sa uwalin ni Jesus Christ sa Mount, no? Hindi ka mo magtipon sa inyo kagalingon sing bahandi sa duta. Nga sa diin, ang mga sipit o kung ang mga tuktok nagaguba, no? Nagautot, no? Ang mga makawat, nagaguhab, kag nagapangawat. Apang magtipon ka mo sa iyo kagalingon sing bahandi dito sa langit. Nga sa diin, hindi maguba sing sipit o kung tuktok
nga kag wala si makawat nga makaguhab o kon makapangawat. So we are advised to lay up treasure in heaven. Okay? Taho mga kauturan. So truth number 1, financial saving for the future is good stewardship, but investing with God in His mission on earth yields better dividends. Nami man na nga dako ang atong savings sa bank. That is good stewardship. Okay, nag-earn kita, nag-accumulate kita. But in a daily basis mga kauturan, we need to practice systematic benevolence. While at the same time, we need to share a portion of our resources for the project. Because by doing such, we are investing in heaven, investing in heavens. Because that investment will yield better dividends or eternal value mga kauturan. Okay? For where your treasure is, there is your heart be also. Di ko nang atong treasure arli sa duta, wala kay Kristo. Amo na nga, Jesus doesn't need our treasure, but He needs your heart. No? Love the Lord with all your heart. With all your heart. No? With all your finances, with all your time, with all your health, no? With your talents. Okay, so where is your heart? Din bala na bilong nga atong tagipusoon mga kauturan. Talking about this offering nga atong ni-offer sa Ginoo, sa earthly o kon sa heavenly. Kung diri sa duta, risky investment. Ti ari diri ang mga lockdown, ari diri ang mga financial collapse mga kauturan, ari diri ang losing, ari diri ang depletion, economic depletion. But in heaven, we have a secure investment, no? Eternal investment. Okay, diri sa duta ya temporal. Okay, subong ang negosyo pero buwas why na. Okay? Ti daw may bag-o naman sa niya siling ni Mrs. niya, may ari naman di sa kwan niya, nagpaybalo na nga siya, pastor. Ari naman may double naman. Ba ang basi double guro ang pirdi naman naton. Kaya wala ginsang negosyo nga nagatinera. Agi lang to sila, no? They just come and go. Kauturan. Kag ang ma-motivate sa aton dati didto na ang aton nga balatyagon why na sa bulaton sa Ginoo kay i-invest to ani kaya di pa. Mga kauturan, risky diri sa tuta. Agi lang ang negosyo. Dugay-dugay lockdown naman ina. Why na itong imo millions dito o kung hundreds dito mga kauturan. But here in heaven, we have eternal investment. No? Sa earthly, money. Pero sa langit, it's all about God. No? Diriya, worry. Kaya kung may may investment, kapalibog ka, basi ma-losing ni, no? Diriya pagtuo. Diri, unbeliever, but dito ya, believer. No? Truth number 2. It is natural for the human heart or mind to focus and follow what it precedes as important in life. No one can serve two masters. Either he will hate the one or love the other, or he will devote to the one and despise the other. You cannot serve God and money. No? Matthew 6:24. So wala sing ginatawag naton nga neutral ground mga kauturan. Money is good, pero hindi naton pagigugmaon ang kwarta. Kundi higugmaon ta ang tag-iya sang kwarta nga among Dios. No? Do not love the gift, but we need to love the giver. Kaya kung himuon mo ang kwartang idol, hindi ka makaalagad sa Dios. Kay dito nang imo balatyagon sa kwarta mga kauturan. No? So, sino ba lang aton simbahon? Whom shall we worship? Money or God? Amo na makauturan ang black and white nga desisyon. Okay? Ang money, it is only a means of worship. Dala kita sa money para pamiliti, para may offering kita. But do not worship money. No? We need to worship God because He is the object of worship. Kilalahon ta. Ang money, human product lang na. No? Produkto lang na sang tao, no? Kauturan. No? Pero ang Diyos, He is the creator. Siya ang provider, tanan nga butang sa kalibutan iya. No? Ang money, dulot lang na sang Diyos sa aton. Pero ang Diyos, amuya ang giver. Nami, no? Ang money, why na yung life? Pero ang Diyos, He is the life. Is niya ti, kung why ka kwarta, patay ka man. Mga kauturan. Hindi na among rason.
buhi ka man yapon bisan way ka kwarta kasi ang una way man gani kwarta, buhi man to sila ni adan di ba? God is what? Is life. He is the light of the world, no? He is the life and the light of the world. So amo na si Jesus mga kauturan. Amo na nga ang Dios ang ginasimba naton, no? Ang money means lang na iya sa ano na pagsimba, no? Ang money limited in value, but you know, God is what? Eternal value. Okay? Truth number 3, spiritual worship is an attitude of the heart. It's about commitment, allegiance, service, and love for God. No? So, mga kauturan nga kung kita nagasimba, ginadayaw tang Ginoo, ginahimaya tang Ginoo, and one way to express that is to show our love by bringing something untangible amount, no, to express our love for Him because we want to give our heart, our allegiance to Him. No? Now, Matthew 6:28 to 30, nga anaga palibog kamo sang inyo panapton. Lantawas niya ang mga bulak, leryo sa latagon, kung paano sila nagtubo, kung paano sila nagabuskad mga kauturan. Nagasugid ako sa inyo sa adlaw ni Solomon, wala sa ginpapanaptan sing kaangay sini, no? Ang mga butang apang kung ang Dios nagpapanapot sang mga gamhon sa latagon nga karon nagatubo apang buwas isugba sa kalayo, hindi bala siya magpapanapot sa inyo, magpabista sa inyo o mga jutay sing pagtuo. Mga kauturan, hindi gali kwarta ang problema ta, kundi jutay gali ang aton nga pagtuo sa Dios, no? It's a matter of faith. It's a matter of love, no, to God. Muna gali nga gamay ang aton nga offering, kay gamay ang pagtuo ta. Pero kung dako ang pagtuo ta, dako man ang aton nga contribution para sa bulaton sa Ginoo. So, sa pag-abot sa Ginoo, ang question, hindi nga how much, kundi ang question, shall he find faith in the earth? Kaya kung nagatuo ka, nagabuhat ka, mga kauturan, no? So, hindi kita magburis ang aton nga kaugalingon because God will always provide our needs. Muna nga sila sa Ginoo, tilawin niyo ako karon, ha? Okay? But humans, worry ang tawag yung kapalibugid. It's not healthy, no? It won't extend life. Hindi niya makapalawig sa kabuhi. Ang kahatag sing balatian, no? It's a pagan. Kaya mo ni ang, sa verse 32, kaya ang mga hintil, nagapalibog sila kung ano ang ilakanon, imnon, kag ipanapot. Okay? Disciples of Christ, okay, don't worry. They trust God with all their heart. Worry is the opposite of faith, no? So, ano ang kabaliskaran sa pagtuo? Pagpalibog, no? Paghimudos. Verse 33, nagasiling siya, apang unahan ninyo anay ang ginharian sa Dios, ang iya pagkamatarong kag initanan nga mga butang igadugang sa inyo. Okay? So, all these things, no? So, muna nga, love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your resources, no? Because when we love God, the treasure will follow. Will follow the heart, or either the heart will follow the treasure. So muna nga ang atong treasure i-deposit sa Ginoo para nga didto ang atong tagipusoon magatapik o kung magapabilin sa iya, no? So money, retirement plans, sustentation, okay? Food and water, clothes, shoes, houses, cars, health insurance, medications, education, security. So we need to love God with all our what? Our resources, no? With all these things, no? With all our, possession. Amo na mga kauturan, kung unahon tang Ginoo, kita gid mismo ang mabless, no? Kag mangin blessing kita sa iya bulhaton. So it's a matter of what? Of the heart, no? Kingdom means the rulership of and the lordship of Jesus Christ into our heart, no? So amo na nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Meaning what? God is the Lord. Because we are talking about kingdom, no? It is the Lord who reigns in my life, no? It is the Lord who lead my life, okay? He is the one who controls my life. I submit my will to His will, no? Muna nga thy will be done. Righteousness is God's gift that comes from being in a right relationship
with Him today. No? So ang pagkamatarong, halin ni makauturan sa dulot sang Ginoo, nga aton mabaton kung kita may husto nga kaangtanan dira kay Kristo karon nga adlaw. Okay? Truth number 5, stewardship is about who is the number 1 in your life. Okay? Ang pagkatulogyan, ang sino gid bala ang number 1 nga yari sa atong kabuhi. No? Stewardship is all about Jesus as Lord and King of your heart. Okay? Stewardship is about having a personal relationship with Him now. So mga kauturan, ang pagkatulogyanan, amugid ang aton balang numero 1 sa aton kabuhi. Kag kung sino ina nga numero 1, si Jesus, gid bala, Ginoo kag hari sa aton kabuhi. Kita mga kauturan, ginahatagan sing kahigayunan sa Ginoo nga makaangkon sinang buhi nga relasyon. Okay? Sa iya, no, subong nga adlaw. Stewardship is about who is the number 1 in your life. No? It is about Jesus as King and Lord of your heart. Stewardship is about having a personal relationship with Him now. So, amo na yung mga contributors ang aton nga presentation mga kauturan. We need to give credit to whom credit is due. Napasalamatan nato ang aton nga General Conference team sa Stewardship Department who made this material available for us. Gani, mga kauturan, let us develop the habit of, prayer and humility by being generous, mga kauturan, to support the mission of God. Let us increase our love for Him by giving Him our time, our heart, our loyalty, our gratitude. And we will be a blessing to His work. By doing such, we can have that eternal investment in heaven. Hindi nga investment, mga kauturan, hindi madula because we choose life. We choose God as the Lord of our lives. And we are His steward. Kabay nga buligan kita liwat sang Ginoo mga utod, kag aton pangabayon ang Ginoo nga patubuon niyang aton gugma, aton pagtuo sa iya. Nga kita mga kauturan, mangin matutom nga mga tulugyanan sa gihapon. O Diyos nga labing balaan, salamat sa imo gugma. Buli kami Ginoo nga ikaw nga naghatag sing una sa amon simbahon, kag ikaw amon unahon gid sa amon time, sa amon kusog, sa tanan nga talento ginhatag mo sa amon, ilabi na sa amon mga resources, that we may take part in the mission of Christ to develop that lifestyle of faithful steward, dear Lord. Buli kami nga mangin generous giver by giving all the blessings we receive from you, dear Lord. Help us to slice a portion of this for the advancement of your kingdom. And bless Ginoo ang amon mga hearers, and may our relationship will grow with one another as a family, kag ang amon relasyon kay Ginoong Hesus nga amon Ginoo kag hari sa amon kabuhi magapadayon sa gihapon. Salamat Amay sa mapagpatawad kag pagsabat sa amon pangabay. I-bless kami tanan sa ngalan ni Jesus. Amen.